Opisyal na nga ginbuksan ang Billy Bridge sa Barangay Uyungan, Miagao sininga Nobyembre 14. Posible naman nga magalawig sang isa ka tuig ang gintukod nga Billy Bridge sa nasambit nga lugar. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Miagao Mayor Richard Garin, ginpahayag sini nga temporaryo nga solusyon lamang ang Billy Bridge agod nga hindi mas stranded ang mga commuters. Suno pa sa alkalde, wala pa naibaluan kung sano ang bagong nga taytay bangod nga wala pa sang pondo. Ginabanta naman nga magadangat sa 100 million pesos ang budget para sa pagpatukod sang taytay kag magahalin sa nation government bangod hindi masarangan sang lokal nga panguluhan sang Miagao. Maximum to 10 tons lang ang pwede makalabay sa Billy Bridge suno kay Garin. Mayara naman sang minimum sang pulo ka mga tao halin sa MDRRMO, Barangay Tanod sang mga kaiping nga barangay, PNP, DPWH kag volunteers nga magabantay 24 oras sa taytay. May ginpahamtang naman nga detour roads downstream agod malabyan sa mga dalagko nga salakyan. Hindi ka mo magtulungan tapok sa Bailey Bridge. Hindi ka mo magsunod-sunod ba lang bumper to bumper? Imagine, duwa na ka 5 tons nga magi, duwa sa lakyan, 5 tons, duwa, that's already 10 tons. Hindi ko magtatlo pa ka mo. So, gina-request kung pwede, na one at a time. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyo nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.